ang akon butuhon sa 2022 elections. Amo si pahawat-hawat. Kaya syempre, manamyaw anay kita. Mga taga-Kuwait, may ngalaw sa inyo. Tali ka mo naman ang sa mayo kimtangan. Kag madaming salamat sa inyo nga paglantaw. Kag pagpadang pagsuporta sa akong mga videos. Halong gid kamo dira. Madamo sa inyo nagkakatingala nga wala siya nakahimo sang video. Na ano siya, busy siya. Ang iban sa inyo, nagakabalaka. Kung naano ako. Okay lang ako pero medyo busy gid. Kay man, una, ako nagparehistro para makaboto. Ikaduha, nagapreparar para mangampanya. Hindi ako magpadalagan, pero ako may kakilala nga akon ipangampanya. Kag sigurado, makasolbar sang aton nga mga problema kag makahatag sang kalipayan sa aton tanan. Sa prangkang istorya, wala ko labot kung ano ka mga kolor. Wala man ko labot kung sinong manok nga inyo botohon sa nagahilapit nga eleksyon. Wala ko labot. Pero tani, respetuhanay lang. Mga Pilipino tamo na balaan. Tanan maalam. Sa comment section nagailinaway. Matyagan nimo. Tanan sila may master's degree rin sa Harvard. Ang iban may PhD. Pero kung botohay, tingala ko. Gaminango sila. Gani kung kamo ready na. Pongko plastar. Kay akon ipakilala ang inyo dapat botohon sa nagahilapit nga 2022 elections. Sa hindi na makahulat. Ang dapat botohon amo si Erickson. Etot. Obra. Ang dapat botohon amo si Erickson. Etot. Obra. Sana hambal ko na siya ang makasalbar sang aton kalipayan. Hindi malipat sa nagahilapit nga eleksyon. Maetot kita. Etot sa pamahaw. Etot sa panyaga. Etot pati sa panyapon. Buot silingon. Everyday etot kita. Hapos lang domdomon. Etot obra. Obra etot. Etot pa more. Etot pa more. Gani ang aton nga hashtag. Etot lang sa kalam. Ang ginasinggit sang kadamaan. Etot ang aton kinahanglan. Gani sa naghilapit ng eleksyon. Ano pang ginaulat ninyo? Maetot kita. Okay, Han, hindi malipat, maetot kita. Touch by touch, you're my all-time love. Hindi po.